pa-eskwela. Oh. Pero wala kasang may masudlan iyang trabaho kay why ka man di applyan sa Pilipinas? Oh. Di kuan ka na lang eh, no? Kaunon mo na lang na mga kaabyanan ang imo sini nga pride, ang imo sini nga natapusan ko na no mada. Oh, amo na nga mamamadamo mga kaabyanan sa mga OFW, no? Nga ato sa iban ka pungsod nagapamutsat sa to, no? Nagakudkod to mga kaabyanan sang mga inuduro to sa mga taga iban iya ka nasyon. Oh, ang masaklap akong kaisa kay ginaabusaran sang ila sini nga mga mapintas iya nga mga amo. Oh, pero kung tani diri sa aton kung may madamo sila diri sang may matrabahuan, hindi na kinanglan nga kung may matrabahuan kam lang diri, hindi na kinanglan nga magpasimpalad ka pa to sa iban ka pungsod kay way ka to makahibalo kon ano ang imo sini pwede didto nga padulungan. Oh, kay kung kaisa may mga salawayon man nga mga Pilipino mo kay nanad sila diri sa aton. Oh, nga bisan sala, sige lang. Te sa iban to yang nga country. No? Kay kun laye-laye gito iya. Kung anong patakaran gina. Oh. Di ba parehas diri sa aton sa Pilipinas nga damo malam. Oh. Nga ang laye balion pagid, no? Kay ang gusto yang nga insist ang iya pagid iya nga nahibaluan. Amo na nga kita nga mga Pilipino. Damo di sa aton ang nagapamigado tungod sa amo ni nga kautukan kay giyahan na gid sang aton sini nga gobyerno amo ni amo to. Ah, lain man pagid iya ila, utik-utikan sila sang komunista. Amo man niya ang ila sini nga pagasundon mga kaabyanan. Ah, hay ho. Ano klase ka mga tawo ini? Oh, tilan tawa nyo ning panibag-o nga engkwentro karon sa may Nueva Ecija. No, makaluluoy mga kaabyanan, okay lang ning commander ni kay gaba-gaba na ni siya. Halos mga commander subong nagakalamatay sa engkwentro, no? Ati siguro panahon na ginman nga sukto ni sila sang mahal nga Dios. Oh, panahon na ginman nga pagasilutan ni sila. Pero makaluoy kay nagakadamay ning pipila iya ka mga wala kamuwang-muwang mga kaabyanan nga ila sini nga ginpanginto. Te, to sa siyam to ka NPA, except to sa commander nga napatay, ang walo to, ang iban to sa ila mga kaabyanan, mga estudyante, no? Nagikan sa kilala kag sikat nga mga universidad. O, tihamakin nyo na, ang ila sini nga mga ginikanan, yan, nagaputoy-putoy trabaho. Halos nga dugo, magwa sa ila sini nga lawas nga may ipabalon, ipatwisyon sila sa ila sini nga kabataan, may ipakaon sila sa ila sini nga mga kabataan, mga kaabyanan. Ang masakit-sakit lang iya kay ini nga mga kabataan nga na doktrinahan sang komunista. Why man iya naga panumdom kung ano ang pagtinguha pagbakas ang ila sini nga mga ginikanan, no, lamang nga makatapos sila. O, tilang tawa nyo ni mga kaabyanan ang natabo ni, no? Sang nagligad nga Miyerkules sang aga alas 7:20, no? Sa isa to ka barangay, sa isa man ka banwa, sa may Nueva Ecija, kon sa diin na inkwentro sang aton sini nga militar mga kaabyanan, ining mga katapo sang teroristang NPA ini, eh, no? Kag sa pagkadamo-damo sang pusel, no? Nga na-recover diri ang aton sining mga soldado, mga kaabyanan. O ari may isa ka M16 with M203. Tapos may isa ka AK-47 mga kaabyanan, no? May isa ka BB Armalite upon ining M6 sa 53 nga ini, no? BB Armalite mga kaabyanan. Tapos dare sini puro M16 na Armalite rifle, no? Pulo mga kaabyanan ka mga high powered nga armas, no? Ang na-recover diri sa aton sini nga mga kasundaluhan to sa nagluntad nga engkwentro nga mga duha ka oras ini nga natabo sa may barangay Burgos sa banwa sang Karanglan na Nueva Ecija o kon Nueva Ecija mga kaabyanan.
pag schooling ko anay, nalambutan ko pa iniyang lugar. Halin kami da sa may Bulacan, Pampanga, Tarlac, pagkatoto sa may Nueva Ecija. Kaya mo na ning resulta sa pipila ka mga alingango nga naga sunod-sunod, naga pati-pati mga kaabyanan sa kung ano man iyang mga ginapanghambal sang sining mga lideres sang partido komunista ni. Oh. Teng masubo-subo lang kay kon na mapatay na gani ni. Why man sila mga kaabyanan sang benepisyo nga ihatag sini sa pamilya? Oh, wala man sila sang benepisyo nga suportaran ang pamilya mga kaabyanan. Te amo lang na dayon. Hambalon lang nila nga si Kaupod Jire, si Kaupod Amone. No? Baganihan. Nagpakigbato kuno sa mga abusado ng mga militar para kuno sa kausa sang mga pumuluyo nga ginaapi-api sang gobyerno, ginaapi-api sang soldado. Te ano nga klase sa pagkabaganihan mga kaabyanan, kun mga baganihan gin man ini sila? Baganihan man galing na ka ginatago nyo sa pumuluyo. Oh, kun may mapatay nga NPA, oh, ginalubong nyo lang pa ukoy-ukoy. Nga kamo lang ang nakahibalo. Ang baganihan iya mga kaabyanan ginapresentar ina sa publiko. No, ginahatagan ina honor. Ginahatagan ina mga kaabyanan pagpasidungog. No, tungod sa pagkakilala, pagkilala, paghandom, paghanduraw sang iya sininga pagkabaganihan. Man ini day mga Dr. Jose Rizal ni day Andres Bonifacio ni kun sino pa ning mga national heroes ni naton. Kung hindi ni mga kaabyanan, maayo ang ila sini nga mga binuhatan, ay ha, nakilala ta ni Subong? Nakilala ta ni sila? Kay ginkilala ni sila nga hero, ginkilala ni sila nga baganihan? O, paano sila kilalahon nga baganihan? Tungod sa ila sini maayo nga hinimuan. Amo na mahambalang pamunuan diyon sa NPA, bayanihan, baganihan, kuno si Amuni, si Kaupod, Amuni, Amuto. Amo man to, ana, itong ilang agin rason to sa NPA, blang napatay da sa may barangay Lantangan. Nga taga dirito sa may kwano, taga dirito sa may barangay Kulasi ho. Dumduman ko pa to sang una maninoy Milben, ang duhaya to katiya nagkadto pa to di sang una. Mangayo pa to bulig kay ang ila ko nung hinablos gin recruit ko no sang pangdamay. Tapos na monitor nila sa ulihe nag NPA nang gali. Oh, why gani isa ka to? Eh, kinagkadto to di sa muna. Si Maninoy Jig sa to ang nakaatubang sila mo. Nagkadto to di sa muna 2009. No, 2009 to. Di tapos pagka 2010, natabo ang inkwentro. Siya gali to ang napatay to sa may barangay Lantangan to sa may Banwasang Pontevedra. Oh, di ano lang ang sabato sa pamunuan sang NPA. Itong ginpadala di anay nila nga press release di sa DYBR. No, kaya ti ginawaswasan to anay nasambitan niyang isyo mo. Ah, baganihan kuno to si ano ganang apelyido ya to, De La Cruz, Bisana De La Cruz bla, nalipat ko sang pangalan to sang bata nga to. Ang hambalan to anay nila, baganihan kuno si Kaupod Amone, Amuto kay bisan kuno sa manubo niya nga natapusan sa pag-eskwela niya kuno sa nanoto panawag sini nila, no? Mga burges kuno nga mga eskwelahan. Amone, Amuto nagpakigaway para kuno sa kayuhan sa pumuluyo. Te ano nga kayuhan ang ila sininatag sa mga pumuluyo? Oh, di bala sertito aribalo. Ikaw madugay ka man nga nagpangalagad sa gobyerno, nakabalita ka bala nga may matarong nga hinimuan ng NPA, may maayo sila nga karaydan sa mga pumuluyo. Siguro sa bilog mo nga pagpanerbisyo ay kagid ka bate nga ang NPA may maayo nga binuligan, pero kon ang malaot gani sininila nga hinimuan. Sa sulod sang 13 anyos ko sa serbisyo, hindi ko na gani maisip, no? Kung pila na katawo ang ila sining agin pamatay, pila na kasoldado ang ila sining agin pamatay, pila na ka mga business establishment ang ila sining mga agin pangsunog, kung ano pamanda nga mga propiedad sa aton sining mga kautoran. Tida yun iya, mahambal sila nga hero ko, no? Oh. Te, paubrahe nyo da ribulto, no?
kag kada tuig kumimurar nyo ang iya sininga pagkapatay kag isilibrar nyo kay hero man bala na. Oh, ang matuod-tuod yung mga kaabyanan nga baganihan. Amo yung mga tawo nga nagabuhat sang matarong, kita nyo nga aton siniya nga mga kasundaluhan. Ginahatagan, gina mga kaabyanan honor or pagpasidungog, ginakilala ang iya sini nga kaayo. Kung may mapatay nga soldado nga ti, ang aton sini nga mga kasundaluhan, amo na sila mga kaabyanan ang nagataya sang ila sini nga kabuhi para maangkon sini naton ang matutuod iyang kalinungan kakahilwayan batok sa mga terorista. Lantawan nyo bla karon sa may isla sang Mindanao. Sang gindeklara ni President Rodrigo Roa Duterte ang batas militar sa Mindanao ang nagapinaninggitan kag daw mapatay gid iya mga kaabyanan kapag kundina sa sining desisyon sang aton sining presidente. Amo yang mga taga dere sa Visayas, amo yang mga taga Luzon. Pero ang mga taga Mindanao, yakon pamangkuton mo subong. Except lang mga kaabyanan sa mga kalyado sang terorista, ang mga pumuluyo yang hindi mga kaabyanan impluensyado sang terorista kag komunista nalipay, no? Nga amo ni ang natabo to sa may isla sang Mindanao mga kaabyanan, no? Ginakalipay na yakaron sang mga pumuluyo to sa may Mindanao. Ay, kunwa ay gin-declare ni President Rodrigo Duterte ang batas militar. Kaginpabayaan na lang ning mga kaabyanan ang mga terorista nga mautin eh. Oh, ti una-una anyo bla subong kun ano sila kabaskog ti pila na mga kaabyanan kabulan, no? Nga gin deklara sang aton sini nga presidente ang gira sila. Oh, ara kag ara laman sa Gyapon ti how much more pa kung gipabayaan ini sang aton sini nga presidente? Te, ining mga nagapaninggitan subong kay kuno amuni amuto mapintas kuno ang martial law. Mapintas lang ini ya mga kaabyanan sa mga tawo nga nagabuhat sang indi mayo. Oh, pero sa mga tawo man iya nga nagasunod kag nagabuhat iya sang mayo, ginakalipay ni nila. Amo na kay ipamukha pa nila iya sa mga pumuluyo nga ang soldado, ang army. Panahon pa ya mga kaabyanan ni kupong-kupong. Iba na yung aton sini nga mga soldado sadto. Oh, nga akon martial law, ano na mga kaabyanan, di ba batas militar? Oh, amo kuno na. Ti ano pamatyagan nyo sa aton sini nga mga soldado? Abusador? Oh, kun may mga nag-aabuso ginan, ti paili nyo kaso. Oh, ireklamo nyo sa amon sini nga pamunuan. Isa na siling ko na. Kun may mga soldado nga abusador mga kaabyanan, wala ina, no? Ginatolerar sang amon sini nga pamunuan. Di nga sagi kamo da yaw-yaw kag damayon inyo iya tanan-tanan. Oh, ti matarong bala na mga kaabyanan. Amo na. No? Ang pipila sini naton kana obserbahan. Oh, ari na naman no. Panibag-o na naman mga kaabyanan nga mga engkwentro to sa may isla sang Mindanao. Oh, dito sa may Arakan, North Cotabato ho. No, duwa naman kay NPA ang napatay to sa nagligad ngayong kwentro to kay ginatake to nila ang ka-detachment to sa may Arakan na North Cotabato mga kaabyanan. Oh, temake nyo na. Mayon niyang mga taga-Samaro kay anom ka mga membro sa NPA. Oh. No, nagbalik sa sabak sang gobyerno to sa may Samar kag nag-surrender sang ilas niya nga mga armas. Ang malala pag Eduario, sobra to milyon mga kaabyanan nga oil tanker, no? Sinunog ya sa mga rebuilding in PA to sa may Agusan na Del Sur. Diin na naman ang ila sining nga Balatiagon man. Kaya makin nyo ni mga kaabyanan. Kay amo ni ang ila sining nga ginapanghimo, dayawon ta ni sila. Oh, hambalon ta nga baganihan ni sila. Ayo. So sa aton sining nga mga tagpalamati sa subong adlaw sang Domingo, madamo gid nga salamat no sa inyo sini nga pag pakigupod pag pakigbahin diri sa aton sini nga pag pangalagad sa sini nga palatuntunan ang tingog sang Philippine Army. So bago kita magtakop, miadayad gid anay nga aga no kag udto nagali. Miadayad nga udto kag malipayon gid nga pagpamati sa kay Sir Tito Arevalo dira sa may Bangga Esperanza sa may banwa sang Hamindan na Kapis.
Oh, nga tin nagamonitor man subong kag sabog o siya sining pamilya sa konda nga amigo sa kaya kagawada Joel Delpendra sa may Balukwan na Dao Kapis, no? Malipayon gin nga pag monitor pagpamati mga kaabyan andiri sa aton sining pagpangalagad. So saliwat sa aton sining mga tagpalamati, madamo gin nga salamat sa inyo sining pagpakigopod, pagpakigbahin kag pagpamati diri sa aton sining pag pangalagad sa sininga palatuntunan. So wala na kita sang oras. Sa pangalan na gid lamang ni Lieutenant Colonel Sisinando E. Magbalota Jr., ang commanding officer sa 61st Infantry Hunter Battalion. Kag sa pangalan man ni Lieutenant Jennifer Lihano, ang amon sini Acting Civil Military Operation Officer. Sa ngalan sang serbisyo publiko, sa ngalan sang hustisya kag kamatuoran. Ako naman si Kuya ninyo John. Madamo nga salamat, mayong udto, happy Sunday sa inyo tanan-tanan. Ini nga palatuntunan isa ka Black Time Radio Program, ang mga personalidad nga inyo mabatian kag mga ideya nga ginapalayag sa kahanginan, responsibilidad sa mga natungdan kag wala sang kahilabtanan ang ini nga waragwagan. DYVR RMN Rojas. Kasama